Duwa patay, pulo pilason sa makabunggo ang di pampasahero nga van sa nakaparada nga truck. Yaring report. Sa kuha sa kapulisan sang Baguio City, makita nga wasak ang van nga puti sa kilid sang katubuhan. Ang isa sa mga biktima nagahamyangon sa kilid dalan, nagalinap taman ang dinulo sang dugo sa dalan. Tak na alas 5:10 kainas ang aga sang nagluntad ang aksidente sa Purok Papaya, Kalumanggan, syudad sang Bago. Wala ini guro makita ang kwan ng van nga nagapark. Duha patay, napulo kay Iban papilason sa aksidente sa tunga sang puti nga van kag truck nga may karga nga scrap. Ang nagkalamatay ang lunsay wala pa makilalan suno sa kapulisan. Nagatakod sang goma ang pahinante sang truck sa aksidente nga nabungguan sang van nga ginamaneho ni Benji Gamarza. Bali kung nag-travel ka sa highway, so be sure mo gin nga ang safety wala kang mo gin ang una mo nga priority. Ara subong sa kustudiya sa kapulisan ang driver sang van, samtang nagpalagyo naman ang driver sang truck. Gilayon naman yung gindala sa ospital ang manasamaran nga lunsay pasahero sang van.